nga paghapdi sa tiyan, Sir Kevin, diri ga problema imot tiyan. So dapat ka baluta. Amo na ang rason nga ang mainom ka di tribayo adlaw-adlaw para nga hindi ka maproblema sini nga mga klase nga problema sa tiyan, no? Hindi mag-atake ang gitawag imo nga at kung atakihon gid man ka sa imong hyperacidity, hindi dasig nga maproblema ang imo tiyan tungod kay nga aman nakaditribayo ka. Permi na to na ginabalik-balik nga kagton mo duha tubtob lima ka kapsula sang litribayo kag supsupon ang unod para amat-amaton amat-amat paagyon sa imong tutunan pagpanaog sa imong tiyan. Ang kutob sa magyan nga tissue lining sang litribayo mahapin na sang kuan extra virgin coconut oil. Agod hindi nga dali masunog kag matunaw sang nagasaka nga acid halin sa imo nga tiyan. So amo nang kaimportante kung palainom kaya D3 Sir Kevin. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana, before problema ko gid nga akon irregular nga regla. Agalabot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. Ilabi na kung kada tapos mukaon nagasulab ang imo nga sulok-sulok. Kag ang wala untat nga kaon Dok Ramil kag Dok Sam isa man gali sa kabangdanan no nga naga hyperacidity ka. Bangod nagaluya ang imo nga cardiac sphincter. Kag hindi siya makapahuway. Amo ini ang nagapugong sa pagsaka sang acid halin sa imo nga tiyan no pakadto sa imo nga tutunlan kag amo man na ang nagapugong sa nga pagbalik sang mga pagkaon mo pagwa sa imo nga sa may mga GERD mo. Amo nang nagapugong man Dok Ramil nga para hindi magbalik ang imo kinaon bala. So kung bako di mo cardiac sphincter amo na siya ang rason nga wala ka nagadigwa maski magigda ka. Tapos ang D3 Bio puno ina sang medium chain triglycerides nga makabulig sa pagpabakod sang imo nga cardiac sphincter. Paagi sa pagpabusog sa imo, makalikaw ka sa pagkuyam-kuyam no sa sige mo kaon. Siyempre busog ka. Busog ka. So damo man nga natural nga paagi para pabakuron ang imong cardiac sphincter no. Magtulog ka nga gatakilid pawala bala. Agod hilway ang lagyan sang acid kag pagkaon halin sa tutunlan pagkadto sa tiyan no. So, wala. Dapat tulog wala. Tulog wala. Labi na kung late dinner ka. Kinanang wala gid ang posisyon sa pagtulog So likawan ang pagkaon sa gabi bala Sir Kevin ang ginatawag pagkaon nga high in calorie no. Pero sa kaso naman sa H. pylori infection Dok Sam, ini isa kasahi sang kagaw nga nagaproduce ang enzyme nga urease nga nagapanubo sang acidity sang imo nga tiyan. Kung magnubo ang acidity sang imo nga tiyan, nagapigaw kag naganipis ang mucous lining sa imo nga tiyan. Once nga magnipis na ang lining sa imo tiyan, prone ang imo nga stomach cell sa pagkasunog bangod sang acid kag pepsin nga makusog nga digestive fluids. Ini ang rason nga gakapilas ang tiyan kag mahulog ini sa gitawag nga ulcer kag prone ang imo nga stomach cells sa pag-atake sang H. pylori bacteria. Kung may daily dose ka sang lauric acid kag monolaurin nga makita mo sa D3 Bio, layo ka sa ulcer. Nagapalandulong pala ang imong panulukan. Magalingin pala ang imong nga uhaw. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Kasi may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500. Ang may powerful compounds. Nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500. Garantisado. DTX 500. DTX 500. Health Alert with Dr. Ramil Uy. D3 Bio ang suplemento ko. Kakas ang ubok at sipon, kakas ang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubo sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga
mga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix nag-detoxify, namuling mapaniwang kay lutong at kay hintay. DTX Coffee Mix lawas na tinuan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakakape ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo, tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Masakit ang tiyan? Masami na budlayan sa pag-ariya? Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya! Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics, kabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka! Okay ka! May kape ka sa K5! Sa solid nga tagpalamati nga wala nagahalin-halin sang ilang radyo kag nakatutok pirmi sa K5 News FM Iloilo 88.7. Basi ikaw na ang amon madakpan kag makadaog sang isa ka box nga DTX Coffee Mix. Tutok na mga ka K5! Diri lang sa kampyon nga istasyon K5 News FM Iloilo 88.7. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalid sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-Memory Advance na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasay City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Yari ang testimonya sang aton mga ka-K5 na nagdaog sang cash prizes sa Suki Ayuda Promo matapos bagbakal sa mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Ako si Mario Papigas,
taga Barangay Gubay Ubos nagtaog sang 3,000 sa suki ayuda promo sang K5 News FM kag Klinika de Alternativo Medicina Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Kang umpisa ka Pebrero, permigid ako nagabakal sang iya mga produkto kay nagabulig kit patawhay ka kanuna kag nagapasit ang akong lawas sa mga wala pa makatumar. Tistingigid ninyo na ang DTX 500 D3 Bio, may TC, DTX Coffee Mix, Pre-Bio Coffee, kag DTX Premium Coffee Mix. Thank you, Git. Gani ikaw, kung luyag mo man magdaog sa mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center kag sang mga cash prizes, intra na sa Suki Ayuda Promo. Padayon lang nga magtutok sa K5 News FM 88.7 para sa dugang nga mga detalye. Ladies and gentlemen, please welcome Tatay Diggs, ang presidente ng bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok, lalo na ito mang kilikili. Ano yan, alkitran? Kaya kung ako sa inyo, gumamit ng Klinika Deo Fresh. Makakasiguro kayo dito, mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm. Klinika Deo Fresh para tanggalin ang mabahong amoy ng kilikili mo, para manatili itong malinis, para hindi mangingitim ang kilikili mo. Klinika Deo Fresh. Kaya subukan ninyo. Klinika Deo Fresh Deo Roll-On. Feel fresh and clean all day long. Klinika Deo Fresh. Klinika Deo Fresh. Available now. Nga aga pamati ka sa K5 News FM. Gapamatigid ako sa K5 News FM kaya mo na pirming pamatian ni Mama. Pero ga-enjoy man ko ah. Ako gali si Christina sang Mandurriao, Iloilo. Tunay nga ka K5. O ikaw, ano bala ang imo ginapamatian? Tutok na sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Wow, may puso. Gadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galaong magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre de cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Nestor, ang sinaing! Luto na! Ang labahan! Nakasampay na! Ang uniform ko! Naplansa na! Ganito ako! Tigasi, tigalaba, tigasay, tigaplansa! Sa araw si Mrs. ang masusunod. Sa gabi, ako ang bossing! Dahil kasangga ko ang Extend Supplement for Men. Lourdes, tapos ka ng maligo? Yes, darling! Come to Mama! Extend Food Supplement for Men. May maca at lavawaska na nagpapataas ng energy at stamina para sa tigasing performance. Extend Food Supplement for Men. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang upok ang sipon, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ng Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo.
Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Oras sa Foro de los Pueblos, alas 7:17 saga. Oras, ganadalong sa Tuskalawan sang DTX Coffee Mix. May kape ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya, balanse nga pagpatpat sa mga balita, komentaryo nga patas, kag wala sang ginakahadlukan ang pangapin sa mga Ilonggo nga wala sang talangpad. Foro de los Pueblos, the People's Forum, a top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Mas gid pabasko, mas gid pasadya, ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia, kag Ray Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Hi! Hello! Good morning! Mayong aga Pilipinas! Mayong aga syudad kag probinsya sang Iloilo. Good morning! Western Visayas! Welcome na mga ka-K5 sa aton sa pagpangalagad sa Foro de los Pueblos program, The People's Forum. Today is Thursday, adlaw kita sang Huwebes. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Sa bulan sang Enero 2025, petsa 9 kita sa karon. Today is January 9, 2025, mga ka-K5. Sa tanan nga mga nagasaulog sang ilang nga birthday. Happy birthday! Ray Umala! Sa tanan nga mga nagasaulog sang ila sining nga kapistahan. Happy fiesta! Sa aton sining nga mga ka-K5, alas 7:20 na sa aga, sa mga way pa makabangon, way pa makaparigos, bugtaw na! Adlaw na mga ka-K5, sa may mga klase kag may opisina aga pa. Magpangimos na kag magparigos kag magkadto sa inyo sining nga mga kalaladtuan. Sa aton sining nga mga ka-K5 para malikawan ang grabe nga traffic kag late sa inyo sining trabaho kag sa inyo sining klase. Ang tiyempo naton subong mga kabyanan, no, sa aton sining nga mga ka-K5 nagatugas ang paglapta-lapta nga pagulan sa aton sining nga mga kuturan. Kay gani nga mas mayo nga aga ka pa bugtaw sa aton sining nga mga ka-K5 kag magpangimos para hindi ka labutan sang ulan kung pananglitan nga maglakat ka na sa mga panimalay nyo.
sa aton sini nga mga ka-K5. Alas 7:21 sa aga, tiuna nga kita magbugtaw suga tao ng mayo nga adlaw kay ganiyari ng aton sini nga pagpamukaw. Hoy! Pagbararangon ro kamo dyan! Kag magpararigos! Bisan marami gang chimpo! Bugtaw! Bugtaw ron! Ang kampiyon Tandem Saga de los Pueblos at Ted Ojero Francia Foro de los Pueblos. Bugtaw na mga ka-K5 sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalabati sa DOST Pag-asa subong adlaw January 9, 2025 mayara sang pag-ulan sa pila ka mga bahin sang aton sini nga mga kaprobinsyahan. Nalakip diri mga ka-K5 ang maka-eksperyensya sang lapta-lapta nga pag-ulan o kon moderate to heavy rainfall sa bahin sang Aklan kag Capiz. Sa aton sini nga mga ka-K5 diri sa may Iloilo naman sa aton sini mga pinalangga nga mga kauturan. At expect kamo nga kita maka-eksperyensya man kita sang pamaulanon nga tiyempo. No, sa aton sini nga mga ka-K5 kag magulugol umon nga lakat sang panahon. So dapat always ready, dala payong, dala kapote, dala kalo, dala vitamin C, Mighty C. Ang kampiyon nga vitamin C ni Dr. Amel Itangoy na makapabasko gid sa aton sini nga immune system. Ang Mighty C, the alkaline vitamin C, mga ka-K5. Foro de los Pueblos. Alas 7:23 sa aga, ginabi-abi tanang aton sini nga mga suki, mga pinalangga naton nga mga tagpalamati. Mga KISS, K5 Iloilo solid supporters sa aton sini nga mga taxi patrollers kag WBTC mobile patrollers. Nakatutok naman sa aton sini nga pagpangalagad mga ka-K5 kag sa aton sini mga overseas Filipino workers OFW abroad nga nagatrabaho sa luwasang pungsod. Good evening, good afternoon, good morning. Ang aton sini nga K5 Fans Club International 1 and 2 nga nakatutok naman subong aga. Good morning, Mamo ni Freda Sarmiento, Raquel Gobatanga guwapa. Kag sa kay ka-K5 Fred Pasgala, Macjo Bereberes Ploteo, Nadilin Sautong, Mary Jane Melanday Demet, Mambing Space J, Maricel Baloro Kasiple sang Barangay Balabago. Haro, Mamari Talia Michelina, hi, hello, good morning. Ma'am Azon Pineda, med-ayad nga adlaw sa imo, Jesse James Garvelias, good morning. Sa tanan-tanan naton sini nga mga kabyanan nga nagapamati gid Romers Panganiban, Sir Nonito Sumbong, Jeme Aneo, Remia Panes, Laura Sumagaysay, good morning. Foro de los Pueblos. Alas 7:24 sa aga sa pangalan sang serbisyo publiko. Kami ninyo kinandanalangan ninyo sa kahanginan kaupo ninyo sa tag sa kaaga. Ako si ka-K5 Ray Espeja Umalay. Ted Ojero Francia, Webes na January 9, 2025. Karon sa hapon sa mga nagapamati nga may mga transaksyon dira sa Iloilo Provincial Capital, sa City Hall, kag mga bangko, kag opisina sa City Proper. Hingagaw ka masubong aga. Kay may road closure kadungan sang opening salvo sang kasadyahan sa Kabanuhanan. Ang siyam ka mga festival salin sa mga banwa sa probinsya sang Iloilo magapakita sa ilang initial performance sa duha ka judging areas. Judging area number 1 dira sa Iloilo Freedom Grandstand sa tubang sang Suba, kag sa atubang sang Casa Real de Iloilo or All Provincial Capital dira sa may Arroyo Fountain. Sa subong aga sa mga nalamigan, pangapena kamo DTX Coffee Mix kag Premium Coffee. Sa mga way pa makapaligo na kamo at least magapto sa opisina, sa eskwelahan, kag sa inyong mga negosyo, namigin na kondisyon ng lawas, mangin conscious kita sa aton nga personal hygiene nga wala kita nagapalimaho. Panghabon kagid sang DTX beauty soap parang imong nga punggod, arikis, whiteheads, blackheads kag alapat makakas. Gamit ka sang deodorant organic, Clinica Deo Fresh, of course, toothbrush kadra, mouthwash, may facial wash, perfume para nga mahumot ka kondisyon.
Sa mga constipated, tumarka mo Clinica Spore Biotics. Kinasulit-sulit naton ini kay hindi manami kung hindi ka makapamuhin. Kay balokang ang constipation is the mother of all diseases. So pagwain na adlaw-adlaw, tumarka ang Clinica Spore Biotics. Kadto ka sa product centers. Kapin pa sa mga taga-Pasig, kag mga taga-Kalinog, do karon nga adlaw, Webes do karon, may free consultation dayan sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center Kalinog branch sa Cosmart kag sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center Pasig Branch, Salvacion Street, Poblacion ng Lawood, Pasig City. Sa mga taga-Pasig, 51 ka barangay, at doon ka mo sa syudad. Sa mga taga San Enrique, San Rafael, Barotac Viejo, Dumaro, Capiz, Cuartero, Dueñas, Tingli. Hingalitin ninyo ang free consultation. Good morning sa inyo tanan. Oras alas 7:26 sa aga. Ang magpasakop sa kasadiahan sa kabanwahanan sa aton sini nga mga ka-K5 ning mga festival so nagkalanlain nga mga banwa diri sa may probinsya sa Iloilo. May ara ka na ka-K5 Paul nga mga pictures da. Ipakita dabla para makita sa mga viewers ta kung ano kanami ning mga festival sa mga kabanwahanan niyo. Number 1 di ang Kaing Festival sang Leon, Iloilo. Kaing Festival imo ni sa mga kawayan aton sini nga mga ka-K5 mo ning ginapambato sa nga Leon na mga ka-K5 ining Kaing Festival nila kahapon pa ni nga mga nga mga list of festivals sa aton sini nga mga ka-K5 Banaag Festival sa Anilaw. Banaag Festival pero nami ni tani kung perform nila ni kung gabi. Kay kung buta ni sa ngapon hindi mo ma-appreciate ang color sa ila sini nga mga prop. Kay ning Banaag Festival nga ni. Sa aton sini nga mga ka-K5 do Lights Festival na ni sa Banwa sang Anilaw may mga tawag ni may mga suga-suga ni. Sa aton sini nga mga ka-K5 amo na nga sanggit talikdan to nga tuig dugin papon-apon giman sila. Doon nagayo giman sila nga ipulihi lang sila kiti do ka useless man lang mag-perform sila nga gabutlak pang adlaw. Nga do hindi makit-an ang ila sining lights. Banaag Festival sa Anilaw. Ang Hawas Festival sa may Dumangas. Sa aton sining nga mga ka-K5 amo naman ning represent nila mga ka-K5 sang ila sining harvest season sang ila sining mga isda sa mga seafood mga kabyanan dira sa may Banwa sang Dumangas ang Hawas Festival kag mo ng mga balantayan karon at least may idea bla kamo kung maka siding kamo karon sa opening salbo sang kapistahan sa Kabanwanan ang Tangyan Festival. Iya naman ni sang Igbaras mga ka-K5 Tangyan Festival. Kag ang Tinuom Festival iya sang Kabatuan. Magkadto kamo tos Kabatuan bakal kamo sang Tinuom nga manok ginputos ni sa dahon sang saging, ginbutangan sang panakot, ginbutang sa ginluto ni sa sulod sang tawag ni si gani paso. Sa aton sini nga mga ka-K5 amo nang ila pagkaon ang mga taga-Kabatuan ng mga native dilang pabugal tinuom di say mistro sang Binggawan. Ang Binggawan may tinuoman pero mas kilala ang Kabatuan sa Tinuom Festival. Kung lang taon mo diri ang mga bagwanon nga festival nga magapasundayag Tawili Festival taga San Rafael ini sila sa 5th District. Ang Tinuom nakaagi na ni sila intra kag ang Tangyan Festival sa Igbaras. Ang iba nga mga dlagko Cry nga mabano. Cry of Helicon Festival. Ang Cry of Helicon kagi naman ni sila. Kay ang New Lucena ni daw tatlo nila festivals mo. So ginpili nilang the best nga i-represent para sa kasadyahan sa Kabanwahanan. Hinirugyaw sa Gindanunay Festival. Kalinog ni. Kaing Festival. Okay. Ang maasin. Ang Hirinugyaw Sugidadunay ini kagi na ni siya champion mo. Tultugan. Tultugan last year, Tultugan. Ang Cry of Helicon naka-champion naman eh. Wala pa ni gali si gali to, Lambunaw. Hindi ang Kalinog ang Hirinugyaw Sugidadunay. Nakagi na sila champion daw 2 years ago. Tapos buslan sang Tultugan Festival sa Masin sang last year, 2024. Pero ang ibang inidre mga bagwanon ni Tangyan Festival sang Igbaras. Ang Tawili Festival sang San Rafael. Ang Kaing Festival ng San Leon perminig intra.
Ang Hawas Festivals ng Dumangas nagbalik lang ini sila. Although nga damo pa man tani sa mga festivals galing kay ti bangos ang budget constraints bala. Ang Zaraga ganyang Pantat Festival sa una pero mini sila nag-intra, why na sila nag-intra. Pati ang Sabanate Kasag Festival sa una. Kasag Festival mga teams to watch man ni sila mo. Ano ba gani ni madlagko nga mga banwaning diri sa 3rd district why tanto. Ang 2nd district Leon lang nagpasakop. Ang 4th district amo ning Dumangas kag ang Anilaw. Ang Pasi, ang ilang Pintados ti Pasi, ay magani nagpasako. Why, damo, sa Pututan, Parayan Festival. Oo. Rice Granary of Western Visayas, Purwayman. Oo. Damo, pero siguro ni sa later on, sa plakadlaw ni pilion maniguro may best of the best. Kaya kung ipasugtan mo tanan, 50 ka banwado, mayawan ka man ni ka, patigayon sini. Kung magpasako bibitanan 42 ka banwa plus ang Pasi abing isa. 43. Yawan ikaw ka 43 yawan ikaw ka komodari. Suguran mo sa aga Although ngati isini ang kasadyan sa kabanuhanan lain man niyang approach mo. Kwan ini promotional way sang Department of Tourism kag sang Iloilo Provincial Government nga magluwas ang dinagyang nga ginakadtuan diri sa syudad. Dapat makadtuan naman ang mga banwa pagi sa festival. Kaya kung may festival, may economic movement mo. And ang tao maka-explore nga ano niyang kultura sang kwan man tang taga Leon man. Magluwas nga nami ang ang paho da, napabukari kami. Ang vegetable granary of food basket of Iloilo. Sa Kalino kami anong ngatuan tato sa Igbaras. Ang mga taga Dumangas paano maghawas ka bangros. Nga ang ilang bangros waay sang baho. Kaya ang banilang ilang bangkot nila mo. Di nang ang bangros alin Dumangas. May nagalibod na daway baho ang tultugan sa masin kiti ang tultugan organing sukdap ni kiti ang masin manggaranon sa kawayan Bambo Capital of province of Iloilo. Duman mo sang uso pa ni ang tuhog bilas ang manok bla. Oo. Ni order ang steak. Dira mismo masin. Sa kay former Mayor Mariano Malones, may ara gini nga machine. Asa sa mga toothpick may ara na. So ang masin manggaranon although nga ang duenyas kani manggaranon man ni sa kawayan. Pero ay gid ma-explore abing daw pareho sa masin bala nga nakilala. May mga ano na sa masin nakakadto kita dira, may mga ara sila bamboo plantation dira. Do nasagod nila. Sa tempo ni Mayor Mariano Malones, dira gina nagdako hasta nga ti subong subli na ni Mayor Francis Amboy. Tapos may mga rehabilitation program na sila sa mga bamboo. Nabuligan nilang ilang mga local farmers nga magsagod gid na encourage gid nga magluwa sa toothpick sa ang steak abini ang kaing man kay ang sukdap lang ang kamalig di ba magrara ka gani kawayan man lang so initanan from asin sa una gina-supply pa ni sila asa subang supply ni sa toothpick ni sa sa mga restaurante bilog nga Pilipinas. So ini pag-showcase man pagpakita sang lain-lain nga mga festivals and traditions and cultures sang mga banwang ini. So ako man ni nang ang kasadyan sa kabanwanan balantayan man ini kung ikaw abi ang turista or balikbayan or may dalon ka diri nga mga kilala mo sa salin sa ibang nga lugar nami ini nga ma-promote ang mga banwaman sa probinsya sang Iloilo. Foro de los Pueblos. Alas 7:35 sa aga sa aton sining mga kakipay magluwas dira ti may nga tribo Kapitolyo. Non-competing ni siya nga tribe iya sang provincial capital. So muna damo kung mag-intra tanan mga 40 plus 44 sa ating mga kakipay pero ti subong limitado lang no kasi ang budget sa mga banwa ginalantaw man nila and ang preparation man hindi man gusto mga banwa nga dopigaw duway gawa ma-highlight ang festival nila tapos may intra sila kasi pa magasto ka tama sa pagkaon pa lang sa mga kabataan sa mga tribo
gasto na. May panalabot sa mga trainer mo, choreographer, musician, and the rest. Costumes mo. Costume mo, kaya hindi man pwede nga ng karton lang na imo da nga ng ordinaryo. Dapat kati, bilog nga kalibutan mo. Ginakilala nga ang festival is a mother of all festival sa Pilipinas. The best festival, abi, nga ginakilala sa Department of Tourism. So, kinanglan nga halin sa best of the best. Oo, mga costume nila da. Pero may feedback ka ni kita nga isa kada tribo na niya sa Dres Dinagyang ha. May istorya kita nga himata man sang isa ka tribo ay ang napakaon sa ilaya arroz caldo. Ang arroz caldo, although nga magmin siniyata kay ti para mag-ana ila chan. Pero ang bagin pasikto gud ano ginapakaon man sila sang meal abi da heavy meal abis gabi. Kay tiga practice sila nila smoy bis gabi hasta na nila dos kagahon. So kung mag arroz caldo lang na tapos may paris aming padisal, kabataan na yang aliwasan na yang ilang chan. Amo na aton feedback. Sa pagkabalo ko ang Thrive confirm talaliwat kay K5 Jenny ko yunan pero kapag kabalo ko ang subsidy nila sa per tribe do ara sa 1.5 million o dapat sa naggasto na. Dali kiting ang 1.5 gamay na. Gamay na ang balga ni isang kilala ko nga sikat ka choreographer nga nakastorya ko. Ang balya, sir, just try to imagine may rule subong ang IFFI nga dapat kung ang choreographer nga kuwaon mo kaagin naka-champion sa Aliwan Festival. Butsilingon siya ang choreographer, music director, etc. Nga nakapaliwan sa bala. Automatic ang iya talent fee, TF ya, hindi magnubo sa 200,000 pesos. Kaya ang balya lang tawabla, sir, kung magbayad ka lang da karon, no? Balya, ang eskwelahan, okay na iya kung kaisa. Kaya may mga sponsor, maka-reach out na sila ya. May mga PTA, Parents and Teachers Association nga makabulig. Basang kilala ko na nga choreographer. Balati ko mag 200,000 pala nga daan sa pinakasikat mga choreographer na ibuhin mo na dito sa budget sa pundo ginatag si mo. 800,000 bilin? Pila na lang bilin? 800,000. Oh, 800,000. Ti ang imo sini nga gastos pa. Amo na ambal mo. Pagkaon nila gabi-gabi sa pagpractice. Ila mga costumes, props, tanan, logistics nila Kailangan palakton mo na sila karon. Mabaka lakat ka to, makadto kita sa munio, lalakat lang kita. May mga service man na sila, no? So kung hindi magtinguha ang mga barangay tribe nga magpangita sang sponsor, hindi ka kagkasarang ang pundo nga ginatag. Amo nang concern, no? Sa aton sini nga mga kipa, di bidon dumanyo sang una nga sikat tong to nga tribo to sang time to ni former Mayor Jed Patrick Mabilog to bla nga doon nag-entrance nang sila ilaya sa may grandstand. Why nag-perform tapos ang ilang mga costume do ginpadalian. Sa aton sini nga mga ka-K5 nag-controversial to sang una mo dumduman ko gito nga paglawag sang pangalan nila sumulod sila tumugtog ng tog hindi pagbalo magsalaot ang mga dancer. Pag mag-exit siway na to sila ging pa-perform. Sa aton sini nga mga ka-K5 amo ni kung medyo tawag ni hindi hindi bastante ang budget. That's why na kung barangay tribe ka o do challenge ginisimo kitiway kaya gawas ang unless otherwise may mga sponsor si mo bla nga nga mga business. Kung ako negosante, mabutang man kuya sang ako niya kwarta sa may ngalan nga tribo. Kaya na-promote mo na mo. Kitaon sa video, kitaon sa television, kita sang damo nga tao sa palibot, dra kay ma-invest kay may padaog. O galing ang amula na ang imbalance sa mga tribes competition diri sa Iloilo. Kami man nagado so man ganing ang premyo blay moon nga pareho sang iya ka Cebu. Ang Cebu ang Sinulog Festival, dagko ilang premyo ya tag 5 ka milyon, 3 ka milyon. So ma-encourage pagid ang tribo nga i-elevate man, i-level up ang ilang nga performances, ang ilang preparation. Di ko premyo kabi 3 million. Butang tadabi bisan may mga dako sila nga sponsor mag-pledge sa nga do blang gwa sila po hulam bla. Sige finance ta kamo anay 500,000 dadugangan ko. Padagaan nyo lang, magdaog balik yung sakon.
Sa aton sini nga mga ka-K5, at least may dugang-dugang sila nga Murambal mo maka-level up sa ila performance mo kaysa kalaw ay mag-perform. Mamba nga 200 mil lang to atong dagon pilam lang to ang gasto ta pero di pa gani kita kapoy ta. Di kapoy pulaw sa mga kabataan di bayada kung deficit ka pa. Malasakit na sila da sa pulaw da. Oo. Kag kapoy da. Sa aton sini nga mga ka-K5. But anyways, good luck sa mga ma-participate sa sining Dinagyang Festival. Ila binigid ni sa aton sining kapistahan sa Kabanwahanan. Subong daw pining salbo. So mo to bantay ka makron ka ba si may mga magkadto sa syudad. Tingala ka mo nga medyo traffic may ara kita sang mga tawag ni rerouting no nga mga plan sang aton sining city government sa alagyan nga dapat ninyo agyan ni karon magsugod na ang opening salbo kag ang Dinagyang Festival sa mabot nga January 26, 2025. Opening salvo subong sang kasadyan sa Kabanwahanan plan ni. Boss mayra paging opening salvo. So sa mga nagapamati bilang kami matransaksyon, hingagaw kamo sa aga. Sa aga subong hingagaw kamo subong aga or boss aga. Hindi ang aton advice inyo hindi na kamo magpahapon ka ayawan gid kamo. May salakyan man kamo, ayawan kamo igod-igoda. Kung ma-commute man kamo, ayawan man kamo lakat. Kung halin kamo Drisaro, naog kamo da lang sa isa no, lakto nyo na pakadto dito sa Capitol, pakadto na sa Cabalom, kung din makamo makadto. So mabudlay para sa inyo. Pero kung mapaiway man lang, paiwan nyo na lang anay by Sabado or next week na lang. Pero kung lingagawon, gadi ngagaw na kamo daan subong aga. Kag buwas aga. Foro de los Pueblos. Alas 7:42 sa aga, standby kay ka-K5 Karen Barilla sa aton sini nga mga ka-K5 sa aton sini nga mga balantayan nga mga headlines mga ka-K5. Foro de los Pueblos. 65 anyos nga senior citizen nga ginsungay sang Carbaw sa Banwa sang Barotac Viejo yara na sa maayo nga kaimtangan laboton nato ni karon kay ka-K5 Arbat Bataanon sang K5 News FM Sara Iloilo. Panday arestado sa pagpanglutang sa Tigbawan. Pagpatigayon sang checkpoint, may nagakaigo nga proseso suno sa Police Regional Office 6. Ang IFFI mas pabor nga wala sang signal jamming nga matabo sa Dinagyang highlight. Dismissed police officer nga involved sa robbery incident sa Pilar, Capiz. Madamo sang kaso sa probinsya sa Iloilo suno sa IPPO kag pamilya ni dismissed police officer. 580 nga ginatudlo suspect sa robbery incident sa Capiz. Ginapanindugan nga ginahingabot lamang ang ila sini nga himata. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Oras alas 7:43 sa mga pinakamuda sa klinika DTX Coffee Mix mga ka-K5. Ang kape nga kampyon may alibyo sa aton sining lawas klinika DTX Coffee Mix. Nakakape ka na nakadetox ka pa pre-bio coffee ni Dr. Amel Itang Uy. Mga kape garantisado kag himo sa herbal walang halong chemical. Ang mga kape nga sanangin makatag sa alibyo sa aton sining lawas. Ang klinika DTX Coffee Mix kag pre-bio coffee. Makal na sa mga klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Amil Itang Uy. Napahamtang sa aton sining mga banwa dina sa may Pasig, Kalinog. Miagaw kag diri sa may Distrito Sangharo sa kilid sang Robinson Saro malapit sa St. Robert's Academy. Alas 7:44 sa aga mga ka-K5. Good morning sa mga nagapamati ka nagaupod sa aton dira sa may Banwasang Putotan sa Discover Putotan official Facebook page. I-like, i-share, i-follow ang Discover Putotan Iloilo sa aton sining mga ka-K5. Good morning kay Queen Sarbirds Malones. Nga nagapamatigid sa aton sining pagpangalagad sa mga taga-barangay Paho, Sumagaysay family. Ray Espeja Umalay at Ted Ojero Francia. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Ara si ka-K5 Karen. Sa aton sining mga ka-K5, ang artista nga si Rofa Maykin. Nala nyo si Rofa Maykin to. Sa aton sining mga ka-K5, standby Arbat Batanon. Si Rofa Maykin to ging kasuhan, no?
Amo ni blang paborito sa mga ni Kakipay Jason Talaron blang. Buba, buba, simpleng dalaga. Ay, na lang. Kakipay ba Jason Talaron mo? Buba, buba, simpleng dalaga. Nagpiyansa sang 1.7 milyon. Natapos gati maulamid sa kaso mga kabyanan sang ginaaligar mga ka-K5 sa aton sining mga kuturan nga patigayon sang ginatawag nga illegal investment. Sa aton sini nga mga ka-K5, 1.7 milyon ang bayad nga piyansa ni sang artista nga si Rofa May Quinto. Sa aton sini nga mga ka-K5 kag voluntaryo nga nagsurrender sa opisina sang National Bureau of Investigation. Upod ni aktuali nga nakasuhan sa isa ka Dermacare nga business. Amo ang asawa sa sikat nga banda nga vocalist nga si Neri Naig, mga ka-K5. Budlay ni subong basta gani nga kisa usisaon yung kita na mag-invest ka mo. Kaya kung kaisa ko mag-invest ka mo, hindi lang basta-basta nga sinsilyo nga kwarta ginatag nyo, gina-invest nyo, dako nga kwarta. Amo nga kung kaisa dapat i-double check nyo. Sa tuod nga idol nyo pa na kag-artista, parang nag-encourage inyo nga mag-invest, i-double check nyo lagid. Kaya ang bal ni Ropa May Quinto, bisan sa kuno, biktima sang sining negosyo nga ila siniging ila sining giging bolbaran ni actress entrepreneur Neri Naig sa aton sining mga ka-K5. 1.7 milyon ang piyansa mga kabyanan sa aton sining mga ka-K5. Ang oras alas 7:47, kahapon way tani malabot kay ging kulabos ta sa tiyempo atong senior citizen bla nga ginsungay mga ka-K5 sang iya sining Carbaw dira sa may Brotac Bihong. Nano matunganon da pilasan gito kag do nawasak itong kamot ya. Kamustang kaimtangan niya kay personal to kaging katuan kahapon ni ka-K5 Arbat Bataanon sa may Brotac Bihong kag natinguan nga malabot ining pamilya. Kag ining senior citizen mga ka-K5 kag makitaan man ang iya nga sitwasyon paano nga ginsungay ni sa sang Carbaw ya ka-K5 Arbat Batanon. Sa report na ka-standby si ka-K5 Arbat Batanon sang K5 News FM Sara Iloilo. Ka-K5 Arbat sa report na standby. K5 News FM Kampiyon Report. Kag-K5 Tadlara nasa Mayo nga pahintangan ang senior citizen na si Milo Bilbao si Pantaya 5 anyos na residente sa sitio pero barangay Santo Tomas, Barapac Viejo, Iloilo, naging sungay sa iya hindukan nga Carbaw sang pinaligdan nga Enero 6. Sa K5 Ray, sa interview sa K5 News at Sara kay Bilbao, ginpahayag sino yung nagpaayo na siya sa iyang mga pilas nga naagom matapos na sumay siya sa iyang Carbaw ka-K5 Ray. Nahibaluan niya nagdangat sa 8 tanan katahi ang iya na wasak na kamot sa ginapaabot man ini nga pagakuthaon na sa Lunes, Enero 13 ka-K5 Ray. Sa pagsaysay ni Tatay Milo, mapatubog tapunta ni ini sa kaisang iya Carbaw siya Tatay Milo nga sang nasugaka ya ini siya bala ka-K5 Ray sang toro nga permi ginasungay sang iyang Carbaw. Dutayan lang sila mag-upas o sa pagsaysay gani ka-K5 Ray ni Tatay Milo na nag-upas nagamay ini nga iya Carbaw pag ini toro ka-K5 Ray. Dila yun yung nakatumbo siya Tatay Milo sa iya nga Carbaw pero sa pagtumbo niya na ka-K5 Ray nasungay na siya o nasungay na ang iya nga kamot kag siyan ka-K5 Ray. Nakuha pa nga mapulong sa nga biktima ang pag-upas sang iyang Carbaw kag toro bisan
upas sa tihak sang iya nga kondisyon. Sa bulig man sang iya nga subang nga bata kag tiyo natabangan kag nadala ini sa ospital si Bilbao, magilayon man nga nakaduha matapos madapatan sang nagakaigo nga pagbulong kaga nakahipo niya nga pilas. Sa karon kasing February nagapaayo na ini ang sambit nga senior citizen. Kipay Barbat? Sa iya. Yes, kay Di pa mangkot mo sa nga nagwaras siya Carabao ya kay tido siya man tagiyado, siya man ang nahamutan sang Carabao ya kakipay Barbat? Balik ka kay February, ang pagsaysay ni Tatay Nilo, nasugata iya ini ka kay February, o kung nasugata sang iya Carabao, sakay siya sa iya sakay siya sang Carabao niya, nasugata niya ang turo, nga permi ba lagi sungay sang iya nga Carabao, pagdo permigid ini sila gaupas kung magkitanay ini ang iya Carabao kag ang toro. So, accidentally ka kay February sang nagapakadto siya sa patubugan sang iya nga Carabao na sugata ini ang toro kag didto ka kay February nag-umpisa waras ini iya nga Carabao nga dumaupas gid sila ka kay February o kung masungayay gid sila sining toro ka kay February. So nadalahig lang sa nadalasa lang sa tugli. So nabudlayan pa ini ka kay February si Tatay Nilo nga panaog sa iya Carabao kay tungod nga may maliban nga nagasakay siya sa Carabao niya, may ginaguyod pa siya ka kay February nga duha ka tentay. Tinday? Oo. Pero dugay na ni sila, dugay na ni nga Carabao nila? Yes, sa kay February, bali ang Carabao nila malapit na sa pulo katuig nga ila ginaalagaan. Kaga dumabuot man iniya kuno ka kay February nga Carabao kay tigin kapon man ini gani nila. Kaga amo lang na natabuan ng kay February nga nasugata ya ining toro ka kay February. Sige, so importante safe naman si tatay ano? Ka kay February nga talana. May Carabao man kamotos balay nyo? Wala kami sa Carabao kasi sa una may Carabao kami, may Carabao si tatay sa una kay February sa bukid apang nagbaligya na ito ato ya kay February. Oo, pero kay mangkot ko kung may Carabao kay way ka man basi makaluluoy bang Carabao haw? Kabalo ka magsakay sa Carabao hindi? Kabalo ko kay February. Aso ka sakay kay Carabao man? Gasakay ka mas Carabao sa una? Yes, sa kay February. Gasakay man ako sa Carabao. Pero that time siguro na medyo gamay-gamay ka pa, no? Yes, so maniwang pakitag ko kay February. Pero na tong Arbat? Yes, ka kay February. Kamaan ka mag-anta sa Carabao? Hindi ko kabalo ka kay February. Mga anta, blat tame. Ginablang mo. Oo nga, hindi sa mga gatsay mo, hindi ka pagbinghalon, hindi ka pagsungayon. Tiyamba mo gasakay ka man blas Carabao sa una? Kabalo ko kay February magsakay, kay kabalo ko magpatuon, bala kong diin nga direksyon sa pakadtuon. Putungon. With the guidance mo sa akon nga amay ka kay February. Ni Pastor. Hindi ko mag-anta sa Carabao? Hindi ka kay February. Ano lang naman, ano nga taon? Mga tiro, mga agam, mga puti. Ano ganina lipat ko na magano mo magihuni ang Carabao? Ano ganina ang huni yaman? Do wala man umi ka kay February. Di magitingog sa bala ano na sa kisa hambal-hambal bla ano gani? Anong wala huni man may huni may natudlok si mo sara nursery rhyme na ha. Doon nalipat ako kay February para balaan ko lang kung paano tawgon o kung paano patahawon ang Carabao. Ano be? Paano be? Bali matawag ka lang nga, how, naman na. Ano be? How. Solo de los Pueblos. Di ba ang baka? Mo. Ano yan siyang Carabao? Ba. Baka na ito. Solo de los Pueblos. Gadwaduan ako kung may Carabao kasi unahaw. Totoy kadlaw si mo si Ma'am Ellen Rose Dano yo. Unga. Bata na yang unga ya. Sige, kay Barbat. Sige, kay February.
Ang hindi balita ginadulong sa inyo sang MyTC ang alkaline base ni vitamin C. Balita na gikan diri sa Banwa sang Baratak Viejo ako si K5 Region Arbat Bataanon para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Quinto Distrito. K5 News FM. Foro de los Pueblos. Happy birthday, 18th birthday sa kay Dian May Nalangan. Nagapamatigid sa ito sa nga pagpangalagad kay Ma'am Nene Anayan. Nagapatamyaw gad Edgar Barbadon, Ma'am Ellen Rose Daanoy. Good morning. Ma'am Raquel Gobatanga, toy man kadlawang si Ma'am Raquel Gobatanga kag si Ma'am Regs May Coronado. Balaan gid nga wala gawag pamati so ne sang Carbaw si Arbat Batanon sir. Ellen Rose Daanoy. Alas 7:55 sa aga sa aton sini nga mga ka-K5. Oras gandulong sa aton sa Klinika DTX 500 Food Supplement. May arasang superior antioxidant. Imo sa ampalaya extract kag di sugared cane extract kalin sa panit sang tubo mga ka-K5. Foro de los Pueblos. Janet Casio, good morning. Nagapamatigid sa aton sini nga pagpangalagad. Shout out sa tanan nga taga Gumamuwa, Agahon, Pasay City. Family Alarba, Panyesales, kag Padernal. Salamat kay nagapamatigid na nakakatanggal stress gid kamo sir. Salamat gid Ma'am Raquel Gobatanga. Alas 7:56 sa pagbalik naton kontra report ni K5 Karen Badilla. Aning panday to nga involved sa shooting incident sa Banwasang Tigbawan kag ang development kag follow up sa sining dismissed police no? Sa aton sining mga ka-K5 sa report ni K5 Kimberly Kaluyo sa aton sining mga ka-K5 kag dugang karon nga report mga kabyanan sa sitwasyon sang preparation sang sining opening salbo diri sa may syudad sing Iloilo sa preparation sang city government sa aton sining traffic advisory sa aton sining mga ka-K5 with ka-K5 Jenny Kauyunan. Ang oras alas 7:57 mga kabyanan sa pagpangalagad sang Foro de los Pueblos program. Magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yun lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ipatan ng problema, magbangon kang magluhog sa bago nga paglaong. Wala sang laya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang laya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Government before ko na Mexico almost a decade ago. Dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dili ko nag-grow.
dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magkabira sa tao na nagsanib sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagayon sa laban. Yes. Wala pa yan na. Ugot nga magkaptanay at unggid nga masarangan ang tanan nga kasubo bayluhan ta sa kalipay wala sang baya ay bisan anong man kabudlay wala sang baya ay bisan anong man kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media center. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadagdagan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigurog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadagdagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilin nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News of Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil na magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months
gin-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na rin kabudlay, isa na rin ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay at unggit nga masarangan ang tanan nga kasubo bayluhan ka sang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Doc Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalakuan nga mga estasyon, pero nahimo na naton hindi lang tungod sa akon patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon yang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous, so I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyuho sa bagyo nga paglao. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha,
tumanon nga po kay boss gon. Kung makasala man gid ko, makumaki-makigan man ko si mo nimo. Dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko. Paglakat na niya halin sa balay, adto siya og clinic, hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag abot na niya sa hapon, hambal din siya. Mang ginpainom na niyo si Inday og bulong, gipa-Diyosan na, hambal ni Inday Joy. Oo pang tapos na. Kaya amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod siyang balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Nga festibidad sa syudad sang Iloilo, ang Dinagyang 2025. Ikadulong sa inyo sang K5 News FM News Team ang mga pinaka-importante nga update at pinaka-init na mga balita na hanungod sa sitwasyon sang syudad sa kasadyahan kag ilabi na sa pagsambuha sang 8 katribo sa Ati-Ati Drive Competition. K5 News FM Dinagyang 2025 Special Coverage Enero 26, 2025 88.7 sa inyong mga radyo kag live sa aton official Facebook page K5 News FM Iloilo 88.7 K5 News FM Dinagyang 2025 Special Coverage. Iloilo, viva Señor Santo Niño, alabera, Iloilo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa K5 News FM Philippine Standard Time, alas 8:13 sa aga. Welcome back sa pagpangalagad sang Foro de los Pueblos program. Foro de los Pueblos. Kampiyon, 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 kampiyon! Ang kampiyon nga tandem sa aga, Ray Espeja Umalay at Ted Ojero Francia. Foro de los Pueblos. Oras, mga ka-K5, ginadulong sa Tuscalwan sang mga produkto ni Dr. Amil Itanguy. Foro de los Pueblos. Ang Klinika D3 Bio, di antiviral and antibacterial specialist. Nasaragin makabulig sa aton sini mga kabyanan nga ikaayong lawas. Nagatap na sa mga bacterial infection kag viral infection sa aton sining lawas. Ang Klinika D3 Bio, mga ka-K5.
May vitamin D3 ka na, may extra virgin coconut oil ka pa. Himo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil nga napamatuda na sa aton sila mga eksperto sang mga katapos ang Department of Science and Technology kag mga researchers, scientists naton diri sa may pungsod Pilipinas kung gaano kaepektibo ang extra virgin coconut oil sa pagtapta sa mga viruses kag bacterial infections sa aton sining lawas. Kay gani mag-inom magtumar sang Klinika D3 Bio ang mas ginpabaskog nga supplement ni Dr. Ramil Itang Uy. Hindi na kamo magbakal sang mga suplemento nga isa lang ang inyo makuha. No? Kasubong sang vitamin D3. Ang vitamin D3 diri na sa extra virgin coconut oil mas ginpabaskog kay mas o kumbaga mas mabaskog ang efficacy sang extra virgin coconut oil kaysa sa vitamin D3. So kung magbakal ka mo sang vitamin D3 lang kag wala sang extra virgin coconut oil, so do pigado. So dapat vitamin D3 with extra virgin coconut oil mga ka-K5. Amo ni siya ang Klinika D3 Bio, the superfood supplement nga mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Itang Uy. Nga napahamtang sa may Pasig City branch naton dira sa may poblasyon ni Labod, sa may Kalinog branch naton dira sa may Cosmart Kalinog, kag sa aton sini mga ka-K5 nga Haro branch, no? Diri sa may kilid sang St. Robert's Academy, kag sa may Miagaw branch sa may Orby Street Miagaw, tupad sang MCR Agriventure. Dira nyo na mabakal ang mga produkto kasubong sang DTX 500, Klinika D3 Bio, Mighty C, Spore Biotics, DTX Coffee Mix, Pre-Bio Coffee kag madamo pagigingban. May free consultation, wala sang bayad mga ka-K5. Kag karon bantayan ang Suki Ayuda promo. Magaraffle naman kita sa Klinika de Alternativo kung sino magadaog ng mga suki sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center magapuli sang mga dalaguan nga papremyo. Sa padayon nga pagbakal sang mga produkto ni Dr. Ramil Itang Uy sa aton sini nga mga product center, Klinika D3 Bio. Ang Department of Health nagapanugyan sa publiko subong nga maghalong sa influenza-like illnesses sa sulod sa amihan or malamig nga panahon. Kay manotice ang tanan sang November and December, hindi tanto ang lamig. Kag ang lamig nga gin-expect during Christmas season, ma-experience ini sa Enero kag Febrero. So gabatsag dara ang immune system sang tao. Ang panugyan naton nga way pa sang trangkaso, ikaw ang ginabatsag, way kapag ingo, way kapag inaubo, way kapag inasipon, tumar ka na sang D3 Bio, Mighty C kag DTX 500. Kung ikaw na tonsillitis, kaya nagabanog ang imo nga tonsils, mabudlay panagitlon, magtulon, mag-inom na tubig, magkaon, tumar ka na DTX 500 kag Mighty C. Kombinahin na siya kay very effective. Kung may mga pamangkot ka parte sa mga klinika or sa mga food supplement sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, gadto ka sa product centers. So karon nga adlaw sa mga taga-Pasig, taga-Kalinog, taga-Dueña, San Enrique, Lambunaw, Tapas Capiz, Mingawan, ang product center sa Kalinog kag Pasig bukas. Hingalitin ninyo ina nga kay gawinan kay may free consultation. Sa mga mahilig magkape, gasulab ang tiyan mo kung magpangape ka sang 3-in-1 kay Duro Kalamay, hindi ka maguntat pangape, silo ka sang kape. Magpangape sang DTX Coffee Mix, Pre-Bio Coffee kag DTX Premium Coffee. Ini mga kape organic ini kag wala nang kapasulab sang tiyan kag nagapa-boost sang imo nga senses sa pag-atubang sa matrabaho sa mga adlaw. Halimbawa, bago ka lang bugtaw and gusto mo nga magpadalon doon sang kape, DTX Coffee Mix. Kung ay ka pa sang konsumo or ay ka pa sang stock, bakal ka na nga daan sa product centers. Diri sa siyudad sang Iloilo, sa kilid sang Robinson's Place, Haro, sa Miagaw, sa Baybay Norte, Orby Street, Miagaw, sa Kalinog, sa Cosmart, kag sa Pasig City Branch, sa Salvacion Street, Poblacion, Ilawood, Pasig City. I-share ko liwat sa inyo ang testimony ni Ma'am Rica Domingo Cristo na vertigo siya. Ang ginimo niya nagtumar sa DTX 500, nag-ayo. Ang testimony man ni Sir Eric Monterosa Gose, nagvertigo siya, malawig man niya binulan nga permi sa gasuksok sang sunglass kay galingin ulo niya. Nagtumar DTX 500, nag-ayo siya. Ang acidity niya nag-ayo man. Sa una tudod tulog niya. Pagka-adlaw sa iya duty, affected ang iya sining performance kay permi lang sa ginatuyo.
Pero sang nagtumar DTX 500 nag-ayos sa. Ini sila ya mga testimonies iniya nga hindi mo na mabawi sa ila. The same is true kay Ma'am Chenny Lianyo Jimenez, taga Ulangawan San Enrique. Bago nato ningal tagpalamati ng message kay na sa balitang K5 sa umaga ngang iya sini nga diabetes nagaganaga na kay nagatumar sang DTX 500. So ini nga mga testimony gina-share naton sa inyo para nga ikaw dira nga may diabetes, lingin ulo mo, may aneurysm, taas mo blood sugar level, magtilaw ka man. Antes ka magtumar, pamangkot ka na sa mga doktor nga ara dira sa product centers. Kay hindi niya nga blind following lang nga bangon na batian mo sa radyo, daw sunod ka lang sa uso, hindi. Inapensindi ka gid kung nga importante ang DTX 500, ang D3 Bio kag may TC. Sa mga gwardiya, mga driver, kay 5 taxi patrollers, kay Sir Bong Solantoy, gidra biyahe kay Sir Tricyca dira sa Tabuksob Aro, mga kaupod mo dira. Pero milang kamo kapoy, kay ang lawas ninyo, bilog adaw hago gid. Tumarka mo, extend food supplement formen. Kung nagangutkot ang TL mo, kay na-arthritis ka, hagan-hagan kakaon sa mga unod di blasang mga mga tinai, mga batikulon, ang dinuguan, iban pagid nga nagatrigger sang arthritis. Kag magtumarka sang extend food supplement for men. Sa mga ginikanan kabataan nyo na balik naman sa eskwelahan, basa ang likod nila, bunak sang balhas, trapuhi na, kag patumara sila sang Mighty C syrup for kids. Sa mga may problema sa panit, whiteheads, blackheads, punggod, arikis, alap-up, panghabon ka DTX beauty soap, kag ang imong ilok para sang iya sang angsod Klinika Deo Fresh. Ang mga produktong ini mabakal sa product centers kag halong kamo sa nagalibod subong sang peke nga DTX 500. Ginapaunahan ta kamo nga daan nga ina sa baylong nga mag-ayo kamo magalala pag inyong balatian. So para nga hindi kamo maintuan, bakal kamo direkta sa product centers sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Diri sa kilid sang Robinson's Place Haro, kung halin ka sa Haro Plaza, antes ina sang Rob Haro sa natuong side. Sa Pasig, sa Salvacion Street, Poblacion Ilabud, Pasig City, sa Kalinog, sa Cosmart, kag sa Miagaw sa Baybay Norte, Orbe Street, Miagaw. Ang ginalibod subong nga DTX 500 nga peke, nasulod kuno sa botelya, tapos soft gel. So ginaklaro naton nga ang DTX 500 sang klinika, hindi na sa soft gel kag wala nasulod sa botelya. So halong kamo sa peke, direkta kamo sa product center sa pagbakal sa mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Ang maayo pa nga balita, kaya mga food supplement nga ini approved sang gobyerno, approved sang Food and Drug Administration, wala sang overdosage, wala sang side effects. Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Oras, alas 8:22. Naka-standby sa linya si K5 Karen Badilla sa aton sa mga K5. Report dito sa may banwasang Tigbawan na shooting incident. Isa ka panday to ang gin-aresto matapos mga kabyanan nga gin-tiro patay ang isa ka lalaki sa may barwasang Tigbawan, Iloilo. Pero sa sulod, bago sulod na itong balita, kinasang aga ang magtiya itong gimpang pasakaan kaso nga lunsay taga-Dumaraw Kapis nga imboldado mga kabyanan sa pagpang-hold up dito sa may Pilar Kapis. Sa aton sini nga mga ka-K5 ang lunsay nakapiyansa na mga ka-K5. Duga nga update kag balita na karon sa aton sini nga pagkuha sang report with ka-K5 Kimberly Caluyo kag ka-K5 Angel May Ciudad. Sa aton sini nga mga ka-K5. Naka-standby sa linya si ka-K5 Karen Badilla. K5 News FM. Kampiyon Report. Ka-K5 Ray kag ka-K5 Ted gina-prepara na din sang ato niya nga kapulisan sa Tigbawan Municipal Police Station ang posible kaso nga ipasa ka batok sa suspect na nagtiro patay sa isa ka lalaki diri sa may barangay Barok sa Banwasang Tigbawan pasado alas 9 ni kagabi Enero 8 ka-K5 Ray kag ka-K5 Ted no. Kumadumduman gintilala ang ining suspect nga si Nestor or Roque Toroy, 48 anyos, residente ini sa nasambitan nga lugar. Then ang victim, ako naman niya si Nestor, si Nestor Tempo. Nestor Tempo, 38 anyos, temporaryo, ini nga nagatiner sa may barangay Barok, pero according sa nakuha naman ni information dito sa area, nga tumandok din siya sang barangay Bagakay
diri man sa Banwas ng Tigbawan ka K5 Ray kag ka K5 Ted. Sa pag-interview naton sa kay Police Captain Alfred Mansoy, ang hepe sa Tigbawan Municipal Police Station, ginpahayag sini ka K5 Ray kag ka K5 Ted. Nga antes pa man natabo ang shooting incident kagabi, may ara sang komprontasyon nga natabo sa victim nga si Tempo kag sa bayaw sang suspect. Ang ining bayaw sang suspect ginkilala naman niya sa kay Roselo Pesade, ka-K5 Ray, ka-K5 Ted, no? Bali, nag-inom-inom ini sila sa isa ka Tiangge, diriya sa may barangay Barok. Then, according sa kay Captain Mansoy, ang suspect at ang victim, wala ni sila yung sandaan ng hiligot-anon, kundi si Tempo at si Pesade, amo ni sila ang may daan nga hiligot-anon ka-K5 Ray, ka-K5 Ted. Rason nga, since ara sila yung sayar, yara ni sila sa impluensya, no, sa makahulubog nga ilimnon, nagkumprontohanay ni ang duha sa nang ginhanusan, no, ni Tempo sang binangon ining si Pesade ka K5 Ray kag ka K5 Ted. Ang ginhimo sang suspect ginpacify niya ni ang duha, pero hindi gid bala mapunggan ka K5 Ray kag ka K5 Ted, no. Ang ginhimo dire ang suspect nagpuli sa ilang balay. Then nagkuha siya sang iyang armas, ang 12 gauge, posible 12 gauge shotgun, suno sa kay Captain Mansoy. Then pagbalik niya sa area, tinakitaan niya nga ginahanusan ang iyang bayaw sang binangon kung sa di naigo pa ni gani sa siko, nga kung sa di nakaangkon ini sang lagob si Pesade, bangod niya sa paghanos sang binangon ni Tempo. So pagkakita ni Nestor or ni Roque, ka K5 Ray kag ka K5 Ted, sang suspect nga tiyan mo tong ginhimo sa iyang bayaw, gintiro niya ni sang isa ka beses si Tempo ka K5 Ray, no, kung sa diin nakaangkon sang patay na pilas sa right abdomen ining victim, kag gindala pa ni siya sa ospital, ka K5 Ray kag ka K5 Ted, pero gindeclare ini siya nga dead on arrival. So sa dugang mga detalye, pamatian naton si Police Captain Alfred Mansoy, ang hepe sang Tigbawan Municipal Police Station. Sir, ano sa buong update sir, regarding sa natabong shooting incident sa may Barok, sir? No, ang atong biktima patay na, no, declare na gabi, mga alas 9:38 gabi, na-declare na dito na rival. Subong aga, sabihin nato ng ebidensya nato nga na-recover ito, no, ang isa ka empty shells ang turkey shotgun. Sige, sir. Tapos ang atong itong biktima, nag-request na makita sang autopsy report para sa medical legal examination niya. Oo. Ano man sir, sugot man sir ang family sang victim na ipa-autopsy siya? Yes, no, kailangan rin natin. Oo. Sir, pero may consent may gapon sila kung magpasugot sila. Pasugot sila nga ipa-autopsy o kung hindi man. Oo. Sir, ba't din giniganigo sa victim, sir? Sa abdomen niya, right abdomen, ang igo. Bali, isa lang kadupok, sir? Yes, ma'am. Okay. Ano ang background din, sir, sa suspect? Nang background ni sa suspect, yung panaton dito, may gambal man dito sa barangay Pinalupok, pero ang between sa suspect kag sa aton biktima, way man ni sila daan niya ilugutanon. Oo. So bali lagit sila kagabi, sir, may? Bali na may confrontation ni siya sa temprano pa lang, no? May confrontation ni tabo. Oo. Antes sa tabo sa pagtiro sa biktima sa suspect, may confrontation ni sa bayaw niya. Sa kay Rosili Pisida, alias Cute, may confrontation na to sila sa cruising dito. Ginlampusan niya ni galing wala nang nigo, yung pasipay ni sang aton ni suspect, pero after to napasipay, napuli na yung suspect, nagkuha sang armas, samtang padulong na kanang iyabayaw. Nagsugutan na naman sila liwato sang aton suspect, kag dito may confrontation naman, natabo sila mo to nga unahan niya lang tiro. Okay. Bali ang bayaw kag ang victim amo na sir ang una nga may confrontation. Okay. Kaya sir, nasa may base aton dito sa aton investigation dito, no, imbestigar aton nga may daan nga ilugutanon yung duwa, pero amo pa nang imbestigar naton ang alis dito sang kagawad pa para official dito ginusay ni sila. Oo. So bali ang ining suspect sir kag sa ang victim sa na-mention mo wala sila yung sandaan na hilugutanon, no, bangon lang dito yung kahapon. Oo, amo lang to. Okay. No. So ginapo na ano sir, nakapalagyo pa di ang suspect?
Just no, after sa insidente, pagtiro, naglagyon siya, pero sige, follow up na ito ng operation, dito na ito siya nakuha sa Abayaw Balay. Oo, sa DNI agad, sir. Dito man sa Barangay Barok. Mga ano oras yun, sir? Siguro mga alas 9:50 na. Pamilyado ang suspect, sir? Yes. Same man sa victim, sir? No? Yes, ma'am. Sige, sir. Kaki-5 break, Ma'am ka? no? Yes, kaki-5 Ano ang old grudge or ang ginawa yan ni victim, si Nestor Tempo, kag sang isa ni nga si Roselo Piseta, no? Piseta? Piseda. Yes. Anong inawayan nila? Ang according sa kay Captain Mansoy, isang pamangkot siya, wala niya king detalye, Kaki-510. Pero ang balikan naton diri ang suspect, kay kagina pagkadto ta diri, ang gakatulog pa siya, Kaki-5 break, Kaki-510, ginapukaw siya sa aton nga kapulisan, pero ang wayid yung bugtaw, no? Namin paturog na? Oo, kay aga pa. Namin turog na kung paturog-turog? Posible, Manila, kung nabudlay po tawon ang nagpatulog-tulog mo. Pero gin-approach mo sa presuhan ka, Tigbawan Police Station? Kaki-510? O palapitan mo? Yes. Oo. So may old grudge but sa lingon nga inang daw na na ukay naman nga daan nga mga sakit sa buot mo na? Yes, ang na-interview naman gani si Kapitan Leonardo Kaki-510, no? Kay Kaki-5 Ray, si Kapitan Leonardo Dodoy Nulod sang Barangay Barok, kag according sila akon sa iya nga why man isang record gid nga malain abi ang ining suspect kag subungan ang victim, especially ang biktima Kaki-5 Ray kag Kaki-510 ay pangayaw pangayaw siya diri sa may Barangay Barok kay sa nasambitan na kaina nga taga Barangay Bagakay siya Kaki-510 kasi according sa kay Kapitan Nulod nga amo na nga nakibot man sila kagabi nga amo ning nakabok nga may shooting incident na dito sa may Zona 1 sa ilang barangay nga kung sabihin ginaimbulbaran nanday Nestor, Roque, kag Peseda, Kaki-5 Ray, kag Kaki-5 Dineng zone nga ni, ang zone 1 kay kundi ang Barok Tigbawan may seaside ni siya mo, nang sa seawall. Tapos diri sa highway bala paglapa magdilin sa Taytay sa Oton. Dineng zone 1 diri na sa highway. Yes, pero layo siya sa seawall. Kaya si Walter na sa left side mo? Oo, sa left side. Oo. Isa kalupok pero damo igaw niya kay may balinis ka ning 12 gauge shotgun? Oo. Agti ang wayman na recover no sa crime scene ang ining pusil sang suspect Kaki-5 Ray kag Kaki-510 pero ang slug demo tong nakitaan sa aton nga kapulisan isa ka bilog Kaki-5 Ray kag Kaki-510 then ang sunod sa kay Captain Mansoy isa man ang naangkon niya pilas sang victim pero fatal Kaki-510 maisog ning kuanaw biktima ining si Nestor Tempo Kaki-510 anong background niya sa barangay may isog? Wala man kasi 5 no according sa kay Kapitan Nulod kay ang ano ni siya pangayaw pero wala lang idea ang nasambit niya po ng barangay kung dito ba na sa Bagakay may ano ni siya may record ni siya o kung wala kasi 5 Ray kasi 510. Pamilyado man ang victim? Yes, duwa sila pamilyado. Lapitan ay man balay nila dada? Yes. Okay. Ang status sang suspect kagabi arrested gino kay 5 Karen no? Yes, arrested siya kay according sa aton nga hepe diri sa Tigbawan matapos yan nga ginhimo ang krimen nagpalagyo siya then nag-hot pursuit operation ang aton nga kapulisan at dito siya na dakpan sa balay sang iyaman nga bayaw diri man mismo sa may Barangay Barok Kaki-5 Ray. Previously may mga kaso maning suspect? Wala Kaki-5 Ray. Okay. Ang iyang 12 gauge shotgun na wala lisensya no? Oh, wala. Pero wala ma-recover? Wala na recover according sa kay Captain Mansoy. Sige. Ang kaso i-file sa no? Ang suno sa kay Captain Mansoy, posible subong nga adlaw or buwas sa kay 5 Ray, no? Kay ang padayon pa nga nagapangtipon sang ebidensya ang aton nga kapulisan kay ang hawi diri nila subong amo ni ang slug kag since kinadakpan naman niya ang suspect ginahingagaw na nila subong process ang tanan nga mga dokumento para i-file ang kaso batok niya sa kay Roque Kaki 5 Ray. Within ko ni Ma'am Ka mo 48 hours lang hindi maglapse ang reglementary period. Kung maglaps na karon da kuan na ng regular filing. Yes. Galing kay kuan sa hat pursot no, dakop sa hat pursot operation no.
Yes, nadakpan siya pagi sa hot pursuit operation. Ako naman daw man sa ni remorse. Ako niya bot sa lingon nga tiyang iya kuno kan lang nang hindi gani nga kuno ang iya depensa sa lawas lang. Yes, kani sa panakitaan niya nga ginahanaan ang iya nga bayaw nga ginalabo sa binangon, na mo to gintiro niya sang iya nga armas ang ining victim. Ang binangon aramas tupad sang victim pagpataya. Yes, Kaki-5 Ray. Sige. Kaki-5 currently depende naman na sa suspect kung paano yung depensahan ko galingon niya kung nag-claim niya nga self-defense na sa aton sining mga Kaki-5 no. Sa aton sining mga kuturan bunga sang mga wala masettle nga mga lainay sa buot Kaki-5 Karen Badilla ang rason sa pagpatay ni sa biktima no. Sa aton sining mga Kaki-5 follow up ta lang kung ma-file ng kaso subong adlaw no sa aton sining mga kapulisan and probably kaso ni murder gid Kaki-5 Karen. Yes, correct Kaki-5 Ray. Okay. Ang dugang mo ning update sa pagkandak sang checkpoint ni kabalo kita by January 12 this Sunday official na ning implementation sang gun ban in relation sa palabuton nga midterm election na Kaki-5 Karen. Yes, Kaki-5 Ray, Kaki-5 Ted. No? Actually, humalin pa sang nandigan pag-start di bala sang election period naton sang June 12, 2024, according ni sa Police Regional Office 6 o PRO 6, nga sunod-sunod naman ng mga checkpoint operations ang ginapatigayon sa nagkalain-lain nga lugar diriya sa Western Visayas. Kag na paantaman sang statement ining si PRO 6 spokesperson, Lieutenant Colonel Arnold Solis, kung ano gid no ang procedures sa pagpatigayon sang checkpoint operations nila sa PNP. Kag suno sa iya sa pag-interview no sa kay Lieutenant Colonel Solis na ang conduct ni sa checkpoint operations nila sa PNP kasi dapat sa isa ka lugar kung may ara sa checkpoint operations ang mga motorista tandaan gid nga dapat may ara sa sila sa makitan nga signage nga may nakabutang nga stop PNP checkpoint ag may nakabutang man nga pangalan sang Chief of Police Kaki-5 Ray kag Kaki-5 Ted. Magluwas sa signage, dapat ara man ang marked vehicle sang aton nga PNP sa area kag hindi maglubo sa 8 ka police personnel nga nagasuksok sang proper uniform nila ang naga-command sa checkpoint operation suno iya sa kay Lieutenant Colonel Arnel Solis. Kag kung ang motorista wala adi sa may makitaan nga signage, marked vehicle, tapos wala naga-proper uniform ang mga naga-command sa operasyon, kag naka-private sila yung nasalakyan, kag wala nagalabot sa 8 ang number ng personnel nga ara sa area. Dapat nga magduda na sila, suno iya sa aton nga kapulisan, kag mahimo nga, hindi magpadaso open sang ila yung salakyan, kag magpundo or entertain na ron ang mga persona nga nagapakuno-kuno nga pulis kag nagapatigayon sa checkpoint operation. Amo na nga suno man sa PRO 6 nga dapat may mga naka-save gid nga PNP hotline ang mga pumuluyo Kaki-5 Ray kag Kaki-5 Ted no kung sabihin man sila yung area na hamtang para in kaso may matabo abi nga mga insidente, krimen or kaangay sini nga mga nagapakuno-kuno nga mga kapulisan naton nya Kaki-5 Ray kag Kaki-5 Ted mahimo sila dayon nga magtawag sa police station para i-confirm kung bala may checkpoint operation din man nga ginakandak ang police station sa ina nga area o kung wala Kaki-5 Ray kag Kaki-5 Ted. Kag siyempre magluwas sa procedure sang checkpoint operations, ginpahayag man dire or ginpahanumduman man ni PRO 6 spokesperson Lieutenant Colonel Arnold Solis ang mga store owners di bala nga nagabaligya sang PNP uniform nga dapat kung may magbakal sa ilang nga mga customers sang PNP uniform Kaki-5 Ray kag Kaki-5 Ted, dapat pangitaan gid sang PNP identification card para dira may baluan kung legit gid man nga member ini sang PNP organization o kung hindi Kaki-5 Ray kag Kaki-5 Ted. So sa dugang bala nga detalye pamatian naton si Lieutenant Colonel Arnold Solis ang spokesperson sang PRO 6. Sir, bali ni sir ang system or procedures sir no sa pagbaligyaanay sang uniform ninyo sa Philippine National Police? Siyempre ma'am, kapag baligyaanay, no, sample may mga stores, kung may mabakal sa ila,
dapat pangayuan nila sang identification card, no? Para may baluan kung truly ang nagabakal membro bala sa Philippine National Police o kung hindi. Pero pag hindi membro sa Philippine National Police, hindi pwede baligyan. Bali, sir, ang ini nga mga store, sir, authorized man na sila, sir, sa PNP nga makabaligya sila sa uniform? Oo, authorized man na sila. Okay. At of course, sa LGU, may mga business permit man na sila before sila makabaligyan. Oh, sir, bali ano, sir, nga sang ID, sir, ang ginapangayo gid sa ila, sir, sa mga gusto magbakal ni, sir, especially sa mga pulis naton? Siyempre, kung sa pulis, siyempre, may ara kami PNP ID. So, kung dapat pangitaon para proof nga ID, pulis din siya. So, sir, parehas to sa natabo sa, sa Pilar copies, sir. Posible ayan, sir, may isa labton ang store kay ti ang atong mga suspects, sir, nakasuksok sang athletic uniform ninyo, sir, sa PNP? Pwede siya nga may isa labton, pero ang pamangkot, ma-identify pa yan natin kung di ito nga store in bakal, no? Kaya iti amo ng challenge nga way nakabalo kung di mo siya bakal nga store. So na amugit man to kung matuod tong PNP athletic uniform din gamit. Pero sir, in case be sir, anong reklamo or kaso ang mahimo ipasaka man ni sir nga or ipasaka nga kaso sa store owner, sir? For now, no, anong taon pa nato in case kung ano gid man. But of course, kung on the other side naman, kung mag-wear ikaw din sa PNP uniform na hindi man ikaw pulis, so pwede gid ikaw yan magapangatubang sang kaso, no? Ang under the revised penal code. Hindi ako magsala, na siya, usurpation of authority ang imong violation. Sir, sa pag-abot naman niya, sir, sang checkpoints, may supervision ganiya, sir, sa mga COP naton, sir, no? Mag-conduct sang checkpoints ang aton nga kapulisan? Of course, na siya, no? Siyempre, nagadepende na sa directives ang Cebu Police and tanan ng mga actions under sa iya nga unit, siyempre under na sa iya supervision and control. Sir, ang lastly, sir, ang paandam sang PRO6, sir, sa iban, sa public or sa iban, sir, nga iusaron liwat, no, ang identity sang Philippine National Police para makahimo sila, sir, sang hindi amo nga buluhaton, sir? Unang-una sa mga nagabaligya, no, sang PNP uniform, dapat pangitaan din nila, no, sang identification card or PNP ID ang mga nagabakal, no? Pag wala sang PNP ID, hindi pag baligyaan, no? It's because pwedeng ang isang individual magpanggap lang, no, police. And ikadua sa mga civilian na wala pa nakahibalo nga nagasulob sang mga PNP uniform wherein hindi man sila PNP. So that is a violation kung sa diin na pwede silang magapangatubang sa kaso ng usurpation of authority under sa atong revised penal code. And of course, sa atong mga kauturan, no, sa mga nagalabay sa mga PNP checkpoints, ang atong PNP checkpoints, na siya, may arag na siya dapat nga signage, no, na nakabutang stop, PNP checkpoints, and may ara na siya PNP marked vehicle. And of course, manned na siya sa mga kapulisan naton nga in police proper uniform. So from head to foot, so pareho na ang ilang uniforme. So dapat kabalo man magkilati sa naton mga kapulisan, no. Kung truly, no, ang mga papara abi sa ila, pulis o kung hindi, pag nakita nila nga daw hindi kompletong uniforme, no. So, magduda na sila nga, hindi na pulis, kag wala siyang patrol car. So, amo na siyang, naton, ang guidelines sa pag-conduct ng checkpoint. Sige, sir. Sir, thank you sa time, sir. Kaki 5 Ray, kaki 5 10, Lieutenant Colonel Arnold Solis. Ma'am Ka, kani ang gunban yun is under COMELEC Resolution number 10999. January 12, no, until June 11, ang gunban in observance sa nagilapit nga barangay election, nga midterm election sa May. Ang pamangkota sa checkpoint nga ini, ini plain view doctrine ang i-observe, inablang ipabuksan lang ang bintana, kung gabi gamitan lang sa suga, kag lantawon ang mga dalom plungkuan, pero hindi pag halong katon, hindi pag Yes. okayon? Yes,
correct ka kay 5 rate at kay 5 Ted. So at least mangin guide ni sa mga nagapamati ang mga naga-drive subong halimbawa may nag-drive ka ginpapundo ka sa checkpoint area. Hindi pwede nga magsulod ang pulis kag ukayon. Yes, so correct ka kay 5 Halimbawa Ted. bigas sakay ka sa motor imo toolbox pabuksan hindi pwede. Oo, ang i-open lang pero hindi pwede pag Voluntary na lang kahit kung way ka man niya sinatago kung di pakita mong tanan na kung sa motor ya toolbox mo plungkuan mo sa liko sa buksan mo. Oo, pero sila nga i-rekisahon gid ang susulod sang estasyon Hindi pwede. mga salakyan. Hindi pwede. So plain view, mga ka-plain view, tulokon lang sang mga pulis. Yes. Kay sang Domingo sang hapon, we're bound for Barotac Nuevo. Dira sa may gihaman Liganes bala ma'am ka, in between Haro bla, tapos Liganes na before sang Banwa. May checkpoint ang Liganes Police Station. Kay may kuan sila na may festival sa nagligad. Yes. Within the perimeter makita mo doro mga nagamotor bla, ngaway na nagdiretso pakadto sa syudad. Kay nadlock sila nga check sang pulis. Posible hindi mangod sa armas kundi mangod nga wala lang sang lisensya. Ang maparis na abi kundi may checkpoint. Pagkakita abi sang driver, ako bi driver. Ang dito abi sa unahan mga 10 meters away nagpundo ko. Within the perimeter ano pwede na sila ma-search sa Ma'am Ka or hindi? Amo na ipa-confirm naman sa aton nga kapulisan regarding naman niya sa kung paano sila mag-check din sa mga motorista kakipay. Kaya nang ligad, amo nang ginimod sa Liganes gihaman Liganes mo, di sa mistro sa ginahimo man sa LTO. Ang LTO kasi dara sa Haro Plaza, dara sa atubang sang Baptist Center Church sa La Paz, sa kilid sa West Visayas State University. Notice mo or sa highway damo ng mga gamotor nga way na nagaagi. Oo. So hindi mo ang pamangko senada kanila ma-apply nila ina gyapon sa mga nagpundo dira. Kay tinga magpundo ka basi madudahan ka nga may armas ka? Actually i-update naman na ang ilang mga preparations pagin sa election gun ban. Kay subong nga adlaw January 9 may meeting ang PRO6 upod ang COMELEC regarding dira kay isa pa gid mamuti amo na kung kisabla plain view lang sugod sang COMELEC gun ban plain view ang mga motorista ang mga gadalasang private vehicles dapat knowledgeable man nga pag-ara ka mo sa checkpoint automatic na mo ka K5 ka rin paraon mo raw windshield mo pasigahom mo suga mo kung gabi mamuling lingon malili na ang pulis no galing ang medyo disadvantage naman no sang sining checkpoint nga muni ang klase sang pagpatigayon sang checkpoint muais man akong kaysa ang mga nagadala armas kaya hindi man nila napagbutang armas sila nga makakita kag visible sa mata sang pulis kung pananglitan magilingling das bintana mo kay 5 ka rin? Yes, correct kay 5 Ray. Unless otherwise kung identified ang imong salakyan nga for example may shooting incident nga natabo may ambush tong tabo to sa isa ka banwa or sa unahan nga banwa to tapos nagpatigayon sang checkpoint gigradyuhan nga muni nga posible magagi ng salakyan nga muni muning color muning plate number so nin support na siguro marikisa kagid na kay 5 ka rin amo na ang ipabangkot ta no pananglitan may mga series of shooting incident ambush or what siguro ano da nga mga klase sang insidente nga gibulbaran sa isa ka salakyan nga identified ano din asta ang ano sang pulis ang kinamatarong nila nga magusisa sang salakyan. So amon pa na kaki 5 Ray no kay 5 Ted ang idugang naton sa pag-update sa PRO6 regarding naman sa mga amuna nga ano tawag nga hitabo. Kay para at least ang mga tawo bala may idea kundi na ang ila kinamatarong sining rights nila. Pero nami to good point to kina nga ging saysay to ni Police Lieutenant Colonel Arnel Soles ang mga dapat mo tandaan sa pagpatigayon sang checkpoint nga legal bla. Nga dapat paduda ka na kung makita mo nga ang mga nagapatigayon sang checkpoint wala sang patrol car sang police ang ila uniforme hindi proper uniform sang police no kag maximum of 6 to 8 person ang nagapatigayon sang checkpoint no so kung gamay kag medyo kadula-duda so dapat report ka na dayon di gani
siguro on that case, pwede ka U-turn or kung pwede ka hindi magpundo, siguro ka K5 ka rin? Halin gid sa area suno iya sa aton nga kapulisan kag tawag sila dayon sa police station para i-confirm kung bala may checkpoint operation gid man nga ginkandak ang inaiya nga istasyon sa dira iya nga area ka K5 Ray. Sige. Salamat gid ka K5 Karen Badilla. Ang ining report ang ginadulong sa inyo sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Dr. Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5, healthy coffee, ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangon sa natural and organic ingredients, kaangay sa ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Ini si ka-K5, Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Foro de los Pueblos at Ted Ojero Franchise. Foro de los Pueblos. Dinadala rin sa inyo mga kabiyanan because by January 12 no, magasugod na ang Comelec checkpoint in relation to the preparation sa midterm election sa aton sini nga mga ka-K5. So basi at least pediya kamo kay matingala kamo nga every corner sa mga kabanwahanan sa gwa sang probinsya sa aton sining mga ka-K5 may mga series of police checkpoint no sa aton sining mga ka-K5. Alas 8:50 sa aga aras ka-K5 Kimberly Kaluyo. Dugang na nga update mga kabyanan nakapiyansa na tong magtiya to sa Pilar PNP ang iban nga mga suspek ko'y pamarakpan no? Sa dugang nga update sini ka-K5 ka Kimberly Kaluyo sa imo sining report please kamin. K5 News FM Kampiyon Report. Makabig nga notorious o kon delikado nga tao ka K5 Ray ka K5 Ted ining si dismissed police officer Lyman 80 no nga ining ginatudlo nga leader sa pagpang-hold up dira sa may Pilar Capiz ini according kay Police Major Rolando Aranyo sang Iloilo Police Provincial Office o kon IPPO. Kay accordingly madamo di siya sang kaso ka K5 Ray especially dire sa may Quinto Distrito kay ang last niya nga assignment before ni siya ma-dismiss sang tuig 2017 dira sa may Sara Municipal Police Station. So kalabanan niya nga kaso dire kay K5 Ray amo maning mga robbery incident no nga mga dalaguan o kon makambal kat nga mga minilyon nga mga value ka K5 Ray. So paton na to no ang mga kaso nga yara sa record sa nga Iloilo Police Provincial Office ka K5 Ray. Una diri no sang December 10, 2022 kung madumduman na sa aton sila matag palamati ato ba natong gin hold up ang mga security guard no sa tunga sang baybayon dira sa may Carles Iloilo kung sariin nakuhaan mato sang kwarta kag may natiruhan patugani sa may area man ka K5 Ray amo ni ang kaso man ni dismissed police officer Lyman 80. Bali ning iya sining ranggo before ni siya ma-dismiss PO1 kung subong wala na sang PO1 patrolman no ang iya sining equivalent. Sa dugang diri nga information coming from the IPPO sang December man sang tuig 2022 siya man ni ang suspect sa pagpang-hold up sa JNT Express sa may barangay Apologista Sara Iloilo kung sari nadakpan ni siya pero nakagwa man kay nakapiyansa ka K5 Ray. Sang September 26, 2023, nabiktima man sila no, ang isa ka babae nga magadeposit man kunta ni sa bangko dira man sa may banwa sang Sara ka K5 Ray. Kag mayaraman ni siya sang record nga grave misconduct before ni siya ma-dismiss o kung ano mo man yung rason no, kung nga na-dismiss siya ka K5 Ray kag ka K5 Ted. Pero regarding naman niya sa statement sang iya sining nga pamilya, yun padulungan naton dito kahapon sa may Palagon no, sa may Banwasang Pavia. Kay dito gini siya nagdako kag dito gini ang iya sining nga mga pamilya, ang iyang gilikanan kag mga kauturan nga nagatinir. According ni sa ila, wala sila nagapati sa mga series or mga kaso nga ginatudlo suspect ang ila sining nga himata nga si Lyman 80 ka K5 Ray ka K5 Ted. Kay sa ila sining nga version ila ginapatihan no nga ginahingabot gid lamang sa isa ka dako nga tawo o dako ka personalidad sa may PNP man no ang ila sini nga bata diri sa may probinsya sang Iloilo ka K5 Ray ka K5 Ted. Sige ka K5 Kim.
So amo da kay 5 Ray no ang mga information naton. Subong bala no para sa dugang nga mga information pamatian naton si Police Major Rolando Aranio sa aton sila nga ma-interview. Service sang 2011 kag na-dismiss siya sang 2017 after sang iyaning kaso nga gin-file against siya administrative case for grave misconduct. Then based naman sa aton sining mga information, so sa iya naman ning involvement sa mga incident sa probinsya sang Iloilo, he was involved no sa kaso dira una sang September sang September 10, 2022 shooting incident ini dira sa may Banwasang Carles, particularly dira sa may barangay Biton Carles. Ang ila diri nga na biktima is mga security guard ini no, o mga personnel from security agency kag tigin hold up nila ini no sa tunga sang kadagatan kag napailan ini sila sang sang qualified piracy kag may pending of warrant sa dira nga kaso. In another nga kaso naman nga involved siya is ang robbery incident naman dira sang December 20, 2022 sa Banwasang Sara, which nga tang ila naman diri nga gin biktima mo ang JNT Express nga ara dira napamtang sa may barangay Pogolista Sara Iloilo kag nadakpan ini actually no after ka hot pursuit operation mga 7 more or less mga 7 hours after the incident nadakpan ini siya dira sa Banwasang Balasan kag nakapiansa ini siya siguro no kay di nakagwa ini siya sa dira nga kaso. Then another involvement siya isang robbery incident naman dira gyapon sa Banwasang Sara sa may barangay Apologista Sara kung sa din nga may ginbiktima ini siya nga isa ka babae no nga hanat ani nga magdeposito sang kwarta dira sa may isa ka bangko dira. So ang ato naman ni nga nga mga suspected na naman dira no na bayara naman nga warrant of arrest nga ginhulog sila in relation sa dira nga kaso. So sa subong may ara sang Yes, sa 5 Ray na batian naton si Major Aranio sa aton sila nga ma-interview according ni sa ila nga damo gid sang kaso especially sa mga robbery hold up kay kag sa Quinto distrito no kay sa Ulado nga nadira ang area. Wala mo kay layhon na lang tong isa sa may Sara? Ang record ya? Ang record niya sa Sara kaki 5 Ray atong Hindi ang isa to bala nga taga Sara si yes, kasi 5 Ray no ginpamangkot na naton si Major Aranio pero as of sang latest nga interview naton wala sila sang record pa no or i-check pa nila kaki 5 Ray ang update regarding diri no sa kaso sang isa to sa ginatudlo suspect nga duwa sila nga taga Iloilo mo. Taga Pavia kag taga Sara. Imposible nga why sila to record may record man na sila guro pati ang Sara PNP. According din sa ila nga i-coordinate anay nila sa Pilar Capiz kahapon wala pa sang information gid si Major Aranio sa background no sa isa pa gid kanadakpan diri kay 5 Ray pero accordingly sa mga initial naton nga may information na may mga background man no ang isa pa gid sa nadakpan no kay 5 Ray kag kay 5 Pet gid pamangkot naton kung may mga nagauyat wala sa ila nga dako nga personalidad o kung tao no kung makabigla sila yung guns ang isa ka politiko kung sino man dira nga personalidad pero amo pa ng subject for verification kay 5 Ray according diri sa Iloilo Police Provincial Office o kung sa IPPO. Sige nga mga natipon naton nga balita ang ginadulog sa inyo sa DTX 500 bulong sa cancer, hypertension, diabetes kag iban pag nga sakit. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Inisi ka K5 Kimon Tanyo Kaluyo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM.
Alas 8:59 mga kabiyanan sa mga nagapamangkot na contra report ni K5 Jenny Kuyunan pratis matagan kamo sa traffic advisory sa Iloilo City Government. Kasunod sa sining mga opening salbo. Sa linya naka-standby na si K5 Jenny Kuyunan sa aton sining pagpangalaga ng oras. Alas 8:59 kinadulog sa atos kalwan sa klinika DTX Coffee Mix. May kapi ka na naka-detox ka pa. K5 Jenny sa report. Please come in. K5 Jenny. Ano ang pastada subong sa opening salbo sang kasadyahan sa kabanwahanan kag sang palaboton nga opening salbo sa mga tribo sa Biyernes ngadlaw, Boss ngadlaw. Sa aton sining mga K5 Janelle Ray Villanes o Convenias alang sa Kalanoy RJ nagapamatigid sa aton sining pagpangalagad K5 Jenny, go ahead. K5 Rick, no, so umpisa alas 2 karon sirado na ang pila ka mga dalanon sa Iloilo City, specifically sa city proper area K5 Ray, K5 Ted. Sabihin hiwaton ang opening salvo sa kasadiyahan sa kabanwahanan subong adlaw K5 Ray, K5 Ray, K5 Ted. So specifically ang mga areas nga sirado K5 Ray amo ang General Luna Street, ang Delgado Street, ang Molilone Street, ang De La Rama Street, ang Zamora Street, kag ang whole stretch sang J. Ambasa Street, K5 Ray, K5 Ted, na amo ni ang pag-aagyan sang mga siyam ka tribo nga magpasakop sa ton nga kasadiyahan sa kabanwahanan K5 Ray. So bale, from Freedom Grandstand to K5 Ray, maagi sila sa may Kalansan Street o kundira bala sa may anay opisina sa Bureau of Fire Protection. Malusot sila o ma-turn right sila kay K5 Ray sa De La Rama or Guarba Street. Dito or I mean ma-turn left sila sa Peralta Street, lusot J. Ambasa pato diretso na sa Iloilo Provincial Capital sa K5 Ray nga mo ang aton nga judging area 2. Pagtapos ni K5 Ray, no, after maka-perform ang mga apat ka mga grupo or tribo which is carousel type nga biga K5 Ray mo. So bali kung may perform sa Freedom Grandstand, may ga-perform man dito sa may provincial capital. So after nga matapos niya ang ga-perform sa provincial capital, mabalik man sila ka K5 Ray, same route na ginagyan nila pakadto sa Freedom Grandstand. So gina-advise sa aton nga public K5 Ray, K5 Ted nga mag-agi sa mga alternative bala nga ruta kay sa pagabalo naton ang bukas nga ruta lamang karon sa hapon is ang area sa Molilone K5 Ray, K5 Ted, which is amuni ang sa likod pala sa provincial capital. So ang ruta sang Ungka, Tagbak, La Paz nga mga jeepney K5 Ray, K5 Ted mag-agi lamang sa Rizal Street sa La Paz diretso dito sa may Rizal Lapos, maliko sa may ang dalan dira bala sa may fast craft, may Drilon Bridge na lusot sa muli dira ang loading and unloading K5 Ray, K5 Ted. Then ang sa pabalik naman nga ruta amo man gyapon from Molilone maliko sila sa may Quirino Bridge dira sa may likod sang Capitol sa may stoplight lusot K5 Ray, K5 Ted sa Rizal La Paz, ma-turn right sa Huerva na pakadto na sa Mabini Delgado kundiin ang ilang place of origin K5 Ray, K5 Ted. So amo ni ang mga from Barrio Obrero, Lapus, Buntatala K5 Ray, amo na ang aton nga ruta. Ang sa Villa Mohon SM City proper, Baluarte kag General Luna, dito sila ya maagi sa may Quezon Street, dito sa may Rizal, Maria Clara, dito sa may University of Iloilo, maagi sa may Ledesma kag Isnart Street. Kag dayon normal na ya nga ruta para sa ila K5 Ray, K5 Ted. So amo na no ang gina-advise naton gid ang aton nga mga private or mga aton nga mga riding in public K5 Ray, K5 Ted nga mangitaan na isang alternatibo nga ruta kag expect karon no umpisa ano oras sa raduan Ma'am Jenjen?
Alas 2 ka K5 Ted ang road closure umpisa gid karon kay K5 break kay K5 Ted. Tapos hasta na matapos ang program ay expected naton nga matapos ina ka K5 break kay K5 Ted alas 7 sa gabi. So medyo mabulubugat ang traffic naton sa area ng city proper at K5 break kay K5 Why man Ted. sang stages, no? Why man sang stage? Ay kaluluoy naman ni karon ng mga tanom das tubang kapitol da kag sa may rotunda. Basta ipang tapak naman na karon. Amo na ang nangin problema last year kay K5 Ray kay K5 Ted nga do wala na control ang mga viewers naton ato malanaw naton sang last opening salvo. Pero amo na kay K5 kay K5 Ray kay K5 Ted ang stages lang karon sa kasadyahan sa kabaluhanan is ang duha man lang diyan ila do judging area subong. Yes, sa K5 Ray kay K5 Ted sa Freedom Grandstand kag sa Provincial Capitol. Ano patilaw ni no may part din ang isang judging wala pa man. Why lang anay? Wala do opening salvo kay K5 wala point system, wala point system. Wala pa teaser lang kay K5 Ray. Kumbaga ipakita ko ano ang i-expect sa aton nga mga tumalanaw sa kung hindi ka ba mag-attend be, ma-disqualified ka? Required kay K5 Ray mag-attend ang kada grupo. In full force gid. In full full cast. Actually, usually pinili lang. Mag-opening salvo na kay K5 Ted based on nga observation nga bilog na team ang ga-join. Pero kumbaga ang nakaano lang sila do street performance na nino wala sang mga props anything mana. May mga props man kay K5 Ray pero mga minimal props lang unlike nga highlight bala. Pero amo na tanan grupo dito ang kumbaga kung ano gid ang i-expect sa highlights kay K5 Ray. Damo ni karon tawo kay nga man masuporta ni karon ang mga pamilya, mga LGUs sa nagkalain-lain nga banwa kiti kapistahan sa kabanuanan nimo. Mga yaw gini so may mga taga-probinsya nga makadto gid karon sa syudad sa Iloilo, that is why nga ti-expect gid ang pagpugok sang tawo kay K5 Jenny Koyunan. Actually, kay K5 Ray, kay K5 Ted, kahapon pala na-observe na naton pag-blocking sa mga 9 tribes dito sa may areas ng city proper. Medyo mabulubog at nagidman ang dalan sa trapiko. Wala pa na ang full volume, kumbaga, sa mga spectators from the province. Sa subong adlaw kay K5 Ray, kay K5 Ted, syempre may damuman ang nagakalangkag na magtanaw sa performances ng kada tribo. Tiwal expect nga amo na ang kadamuon sa tawo karon, especially sa may Freedom Grandstand kag sa provincial capital kag sa area gid kay K5 Ray, kay K5 Ted sa city proper. So gina-advise naton ang public na as much as possible kung wala man lang sa importante nga mga kalagtuan ipaiway anay kay K5 Ray, kay K5 Ted. Sige, salamat yun kay K5 Jenny Kauyunan. Sige, kay K5 Ray, kay K5 Ted, ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na naka-detox ka pa report na gikan sa Iloilo City. Ini si K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon na balita sa serbisyo publiko. Kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Sa pangalan sang bugos nga pwersa sang K5 News FM, mga ka-K5, kami ngayon nakaupod subong aga ka-K5 Ray Espeha Umalay. Ted Aujero Francia. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang kampiyon nga istasyon K5.